Nagpabombo ang pila ka residente sa NIA Road o kun NIA Road sa barangay San Isidro, Haro, Iloilo City bangod sang perwiso nga dala sa ila sang pagbaha bangod sang wala mahuman nga drainage project. Sa interview sang Bombo Radio Iloilo kay Kenneth Hionlan, residente sang barangay, iyagin pahayag nga nag-umpisa ang problema sang ginsuguran sang kontraktor ang pagpatindog sang drainage line para sa isa ka kondominium sa barangay Takas, Haro sang Mayo 1, subong nga tuig. Suno pa sa kontraktor, dapat kuntani matapos ang proyekto sang Mayo 31, subong man nga tuig, apang tubtob subong wala pa ini matapos. Ginpahayag man ni Hinolan nga samtang nagapadayon ang proyekto, naguba ang existing drainage kag gintabunan na lang sang duta ang sementado nga karsada. Bangod sini, nagapabilin nga nagdanaw ang dalan kada mag-ulan nga nagaperwiso sa mga residente, ilabi na sa mga estudyante nga ukon nga nagalakat pakadto sa eskwelahan. May mga bahay na sang kalsada nga naguba bangod sa padayon nga pagbaha. Nagpangayo man sila sang bulig sa barangay, apang wala pa sang konkreto nga tikang nga nakita halin sang una niya nga pagreklamo. Why na dilagyan kay puro na di lutak. Di ang mga bata gusto magsakay ito sang mga tricycle, maalang magdibot. Ari di eskwelahan sa Judith, lapitan di tani ginalakat nila mo. Di ang nila ginalang iban may mga mga plastic kilas patos sa mga kilid. Diri sa kilid may drainage ande, pang ila yang ginobra rin sa tunga. Kaya rin ang problema pag obra nila, na-damage nila mga drainage sa kideryo, ang sa kilid. Wag ang tubig ara sa babaw. Gagi. Kaya ako man nga concern na dito sa may balay, kaya na, ang pag-obra nila, nag-uba nila ang manhole. Kaya balang na sila tabunan nila. Ginasukan lang nila tuta, kaya ang tuta hindi ka sarang kapuswak niya po ng tubig. Nabatian si Kenneth Hinolan nga nagpabombo.